Isa patay samtang anom ka persona pilason sa separado ng aksidente sa Bacolod kay Himamaylan City. Nakatutok Eileen Pedreso. Pinaso ng driver ng tricycle nga si Marlon 47 anyos, samtang ginbawian sa kabuyang asawa sini nga si alias Jovelyn 37 anyos, sang aksidente nga makabunggo ang ilang ginasakyan nga tricycle sa truck sa intersection sa Barangay Banago, Bacolod City. Ginapahayag sang kapulisan nga nadulaan sang kontrol ang driver ng tricycle kag nakabunggo sa likod sang truck. Nakaangkon sa mga pilas sa lawas si Marlon, samtang nag-awa sang iya asawa kag nalapakan sang sidecar sang tricycle. During the investigation, nakita na ang tricycle na nagugo sa back portion sa truck. Dahil sila sa likod, nagugo naman sa iyang sidecar, nagtakbo na iyang pasayro. So, pagtakbo sa iyang pasayro, natapakan sa iyang sidecar. Nagaregluhan ay na ang pamilya sa mga biktima kag driver sang truck nga si alias Josel, 39 anyos. Nagkulob ang armored car nga ini sa kilid sang campus ng Tubo, samtang wasak ang atubang nga bahin sang pickup matapos ang nagluntad nga aksidente sa Barangay Agisan, Himamaylan City. 5 ang sakay sang armored car, 2 ang napilasan, laki pang driver kag isa sa mga gwardya. Pilason man ang magsawa kag minor de edad nga sakay sa pickup. Sunod sa kapulisan, nahulog ang karga nga pulungkuan sa pick-up, rason nga hinali nga nag-U-turn. Apang wala sini na talupangdan nga may nagapadulong nga armored car, rason nga nabungguan. May nag-U-turn sa matol, nagbalik. Yung kuha yung ang lane sa armored car. Wala yung mga natiparahan. May padulong pala ng armored car. Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.